Bombo Business News. Ginmanduan sa Department of Energy ang National Grid Corporation of the Philippines sa NGCP nga mag-install sang masobra 250 megawatts nga battery energy storage system. Agod nga mabuligan nga masulbar ang naganubo nga supply sang kuryente sa Visayas Grid. Ang mga energy storage facility yara sa Iloilo, Negros, Cebu, kag Leyte. Suno kay Energy Secretary Sharon Garin kun madayon ang mga proyekto posible nga magnubo sang tubtob 50% ang yellow kag red alerts diri sa Visayas Grid. Samtang ginpahayag sa NGCP nga may pila ka power plant nga naka-forced outage sa gihapon. Kahapon Agosto 25, mayara na naman sang red kag yellow alerts sa Visayas Grid. Sa aton nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate ginbase naton sa closing transaction sang Bankers Association of the Philippines sa kun BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa kun BSP kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon subong nga aga 61 pesos and 74 centavos ang US dollar, 7 pesos and 88 centavos ang Hong Kong dollar, 48 pesos and 61 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 44 centavos ang Saudi Real kag 72 pesos and 1 centavo ang baylo sang isa ka euro.